Para sa kalag ni Gregorio III, offered by Patria Tagliodasma family. Para sa kalag ni Elisa, Jose Jr., Jolex, kag Janet, offered by Pison family. Para sa kalagdanday Delphine, Dolores, Archie, Tony, Teresa, Jonah, Josephine, Nerio, kag Nilo, offered by Nancy Capauan. Para sa kalagdanday Ricardo, Rosetta, Gloria, Jaime, Christina, Crescenciana, offered by Juliet and Rene Sayo. Para sa kalagdanday Pedro, kag Margarita, offered by Dominic Hamili. Thanksgiving is offered by Mr. and Mrs. Ariel Patria on their wedding anniversary. Thanksgiving is offered by Mrs. Lourdes Tabirao and family. Thanksgiving is offered by Mar Tahanlangit and Elijah Z. Bibet on their birthday last September 26, offered by Mr. and Mrs. Mario Tahanlangit. Thanksgiving is offered by Ana Jean Reyes. Thanksgiving is offered by Mr. and Mrs. Warlito Cuno on their 13th wedding anniversary today. Thanksgiving is offered by Mr. and Mrs. Leonor Tabuyo. Thanksgiving is offered by Janice Yasa on her birthday last September 25. Thanksgiving is offered by Mrs. Florentina Tabuyo on her birthday today. Thanksgiving is offered by Melinda Hualde on her birthday today. Thanksgiving is offered by Janilyn Pison on her birthday today. Thanksgiving is offered by Arroyo, Tauro, and Bigona family. Kag ang ato niyang mga sponsors. Sponsored by Baray Council of Barangay San Rafael, headed by Cap Elmer Chanyo, Kagawad Azucena Tabuyo, Rhea Capauan, Rec Mendote, Efren Nakaya, Antonio Billones, Leonardo Talanas Jr., Errol Galvez, Barangay Treasurer Maria Fita Mises, Barangay Secretary Dominador Hamili, SK Chairman Carl Vincent S. Carrera. Utod, ginakalipagid naton, ngam nagtipon kita subong, nga aga-agod sa ulugon ang kapestahan sang tatlo kabanal nga Arkanghel. Sa sini nga kadamo sang aton aktibidad, ginabayaw naton ang aton tagipusoon sa pagdayaw sa Dios. Apang may pinasahi kita nga ginadayaw subong, si San Rafael Arkanghel. Ang ngalan ni Rafael nagakahulugan nga nag-ayo ang Dios o kung God heals. Sa libro ni Tobias, siya ang manugubay nga naghatag sang kaliwanagan kag pag-ayo sa mga nagapangita sang dalan. Ang atong celebrante ano si Reverend Monsignor Mario Cesar Inarsao. Palyag magtindog ang tanan kanagupod sa pagganta sa pambukas nga ambahanon. Na magkarita, magsimba.
Sa ngalan sa Kamay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Mayong aga sa atong tanan. Mga utod no diri sa Barangay San Rafael sakop nga gina sa ulog naton ini nga dakong kapistahan sa mga arkangeles ni San Miguel, San Gabriel kag ni San Rafael. So gani nga magkalipay kita tungod kay ini nga mga espirituhanon nga mga gintuga sa mahal nga Dios nga may misyon sa pagbulig sa aton ari nagaupod sa aton gid sa aton adlaw-adlaw nga pagkabuhi. Kagani pa ngayon naton ang ila sini nga tabang pagbulig sa aton na pagpakig-away batok sa yawa no kag sa sala no amo ina ang aton ipakig-awayan. Hinulusolan naton karon ang aton mga sala ago mangin tapos kita sa paghalad sini nga santos nga misa. Tanan, nagakumpisar ako sa Dios sa magkagagawang sang tanan kag sa inyo mga utod kay nagsala ako nga tuod sa hunahuna sa pulong, sa buhat, sa pagpatumbaya sa akong sala, sa akong dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Beren gihapon sa tanan ng mga angeles kag mga santos kag sa inyo mga utod igampo ninyo ako sa atong Ginoong Dios. Kabay maloy sa aton ng Dios sa magagagawom sa tanan. Sa napatawad ang atong mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga way katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Himaya, himaya sa Diyos sa kahitaasan, at sa duta magigagin, sa mga tao na may maayos ikaw.
Mangamuyo kita. O Dios, imo ginpatuod ang mga hiliguton sa mga angheles, kag sa mga tao suno sa imo makatilingala nga kaalam. Itugot nga ang amon kabuhi diri sa duta, mabuligan sa gihapon sa mga angheles, nga nagaatubang sa imo dira sa langit. Ginapangayo nam ini sa imo, pagi kay Yesu Kristo imanak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari pud sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan, mga tuig sa mga katuigan. Palig maglingkod. Ang pagbasa gikan sa libro sang bugna ni San Juan. Dayon nagsugod ang inaway sa langit. Si Miguel kag ang iya mga anghel nagpakig-away batok sa dragon. Ang dragon nagbato upod sa iya mga anghel, pero ang dragon nalutos. Kag siya kag ang iya mga anghel gintabog halin sa langit. Ginaboy pagwa ang dako nga dragon. Siya amo ang anay yadtong manog nga tawag Yawa ukon Santanas, nga nagpatalang sang bugos nga kalibutan. Ginhulog siya sa duta upod sang tanan niya nga mga anghel. Dayon, nabatian ko ang mabaskog nga tingog sa langit nga nagasiling. Karon, nagabot na ang kaluwasan halin sa Dios. Karon, ang Dios nagpakita sang iya gahom subong hari. Karon, ang iya Kristo nagpahayag sang iya autoridad. Kayang nagtindog sa atubang sang Dios at nagsumbong sang aton mga kauturan sa adlaw kagabi, ginaboy pagwa sa langit. Ang aton mga kauturan nagdaog batok sa iya paagi sa dugo sang kordero, kag paagi sa kamatuoran nga ila ginwali. Handa sila sa paghalad sang ila kabuhi kag mapatay. Gani magkalipay kamo mga langit, kag tanan kamo nga nagaestar dira. Pero daw ano ka makakulugmat para sa duta kag sa kadagatan, kay ang Yawa nagpanaog sa inyo, nga nagabalingaso sa kaakig. Tungod kay nahibaluan niya, nga diyutay na lang ang iya tion nga nabilin. Ang pulong sang Dios. Nagakanta ako sa pagdayaw sa imo, o Ginoo, sa atubangan sa mga angheles. Nagapasalamat ako sa imo, o Ginoo, sa bugos ko nga pagipusoon. Nagakanta ako sing pagdayaw sa imo sa atubangan sa mga Dios. Nagasimba ako sa atubangan sang imo balaan nga templo, pag nagadayaw sang imo ngalan. Nagakanta ko sa pagdayaw sa imo, o Ginoo, sa tubangan sa mga angheles. Tungod sang imo mapinadayonon nga gugma kag katutom, kay nagapahayag ka nga ikaw kag ang imo mga sugo labaw sa tanan. Ginsabat mo ako sang nagpanawag ako sa imo. Ginpabakod mo ako sang imo kusog. Nagakanta ko sa pagdayaw sa imo, o Ginoo, sa tubangan sa mga angheles. Ang tanan nga mga hari sa duta magadayaw sa imo, o Ginoo. Kay nakabati sila sang imo mga saad. Magakanta sila na hanungod sang ginhimo sang Ginoo, kag hanungod sang iya dako nga himaya. Nagakanta ko sa pagdayaw sa imo, o Ginoo, sa tubangan sa mga angheles. Palihog magtindog ang tanan. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Pagkanto kita tanan.
ninyo ang Ginoo, tanan kamo nga gamhanan sa langit. Kamo nga mga alagad niya nga nagatuman sang iya nahalugan. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Magkatagitan sa alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Magkatagitan sa alleluia. Ang Ginoo yara sa inyo. Pagyalaman sa imo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo, O Ginoo. Sa makita ni Jesus, si Nathanael nga nagapagkanto sa iya. Nagsiling siya nanungod kay Nathanael. Yari, ang isa ka matutuod nga Israelinhon. Waay sing limbong sa iya. Si Nathanael nagpamangkot sa iya. Paano mo ako nakilala? Si Jesus nagsabat, nakita ko na ikaw dito sa idalom sang kahoy nga higera. Sa wala pa ikaw gintawag ni Felipe. Nagsabat si Nathanael, manunudlo, ikaw amo ang anak sang Diyos. Ikaw amo ang hari sang Israel. Nagsiling si Jesus, nagatuo bala ikaw tungod, kaya nagasiling ako sa imo, nakita ko ikaw, sa dito ikaw sa idalom sang kahoy nga higera. Dalag ko pagin sini nga mga butang, ang imo makita. Kag si Jesus nagsiling sa ila, matuod gid makita ninyo ang langit nga nabuksan, kag ang mga anghel sa Dios nagasaka panaog sa ibabaw sang anak sang tao. Ang ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayo sa imo o Ginoong Hesu Kristo, palihog magtungko ang tanan. Mga hinig gumagumautod, mayong aga-happy fiesta gid sa aton tanan. No? Oh. Nagakalipagi kita ng subong nga adlaw do damo gid pista dito San Miguel, Banwa. Pista man dito sa Alibhon, San Miguel, sa Ordan. No, diri iya pista man sa San Rafael. No, diri sa syudad. No, kanami gid sining panumdumon bala naton. You know, ang mga arkangeles naton, amo ni sila ang mga espesyal nga mga tinuga sa mahal nga Dios nga may mga misyon. No, may mga misyon ini sila. Kaga misyon nila hindi lang maglupad-lupad to sa langit, no? Kag ma-dive, no? Do jet plane la, no? Hindi lang mo ang misyon nila. Ang misyon nila siya ka importante, no? Si San Gabriel, no? Siya ang nagdala sang dako ka mensahe sa kalibutan. Mensahe sang kalipay, mensahe sang paglaom. No, kay tamyaw niya si Santa Maria, siling niya kay Maria, bulahan ka sa ikaw nga labing nahamutan, puno kasing grasya. No? Hail, full of grace. No? So, amo pa to ang unang ation nga mabatian naton diri sa kalibutan nga may ara gali nga tawo nga babayi. Gani kita may grasya maginatag sa Ginoo sa aton pero tunga na ni Ginoo o tingi lang. So kay Maria iya puno gid siya sing grasya. No? Kung magpangayo kita, anong gusto naton tunga lang kung buta gid puno gid. Ha? Siyempre gusto ko butaon gid no, mangayo ko to sa sudan na busa gid na may butang da sa akon nga
si San Gabriel amo na siya ang naghatag sang mensahe sa kay Maria. Okay, kaduha. Revelation sa bugna ni San Juan nga may gera, no? May gera halin sa langit. Kadayon ang gera nga no, isa ini ka matawag naton nga spiritual battle. No, gani mga utod, mga children, hindi kita magpatuyang magpabuyan-buyan sinisang aton nga kabuy. Kay balaan ninyo ang yawa ya naakig na siya kay naperde na sa daan. Naperde na ko. Pero sa samtang naga-retreat siya, sa naga-plagyo siya, kay gindaog na siya sang pag-antos sa pagkamatay sa nga ito na Ginoo, nga ginlansang sa cross, tinahulog na to si Satanas babaw. Dayon sa pag-retreat niya, pagpalagyo niya, ang kutob, maagyan niya nga kalag, ginahalitan sang yawa. No, ginahalitan kita sang panulay. No, sa gani, para sa tao nga naperde, perde pilo, no, sakit buot siya, perde ko diya. Nano man, ti mang busana lang ko diya. Mang halit na rin, panggubon nibla, no? Panggubon na nibla ang mga flood control project ni nila ni, no? Ngala, pulos, panggubon nibla mga taytay ito nga, do, ano man ni, do, hampol mo lang ni, yan. Teko, hindi, kinapadalaan kita sa mga kalalataan, pwede ko magdalom gani ba, ay, ito mga flood control project na naubos ka, ano? Lalas ang baha, no? Muna. So, si Satanas, sa pag-retreat niya, gina-corrupt niya ang minds and the hearts of people. Bantay kita sina. Kundi kita naga-vigilant, sina, mahimo nga madala kita sa sinaman nga klase sa mga pagpangahilo sa yawa. Prabi, nagabugalon ka, nagataas-taas na imo nga pride. So, notisya mo, ito nagadalok ni Kuya Subonghaw, doon namit mangurakot tao. Kundi, corruption, gina-corrupt ang minds and the hearts of peoples. Ikaw, abot na yung proyekto, wala na bilin. Corruption. So, you know, mga hinigwang mo ito, inituga man sang yawa. Ano ang remedyo natin sina? What is our remedy to that? No? Ang remedyo natin is you pray. Pangadi kita kay bala ninyo ang yawa, luyag ina siya nga i-distort, i-gumon, ikwaon ang maayo. No? Our good nature. Islanta ini tuntuhon tablas la mapadala ko da mga fake news. Padala ko dira mga fake nga mga kunano dira. Patalangon ko ni bilang mga tao ni damo na subong. Siling ganin sa isa to ka interview may ara gani nga AI demon, no? Artificial intelligence nga demonyo. Agod nga himo-himuan istorya ang kalibutan. Himo-himuan istorya nga sayop, butig. Na amo nang obra kayawa mga utod. No? Isa to nag-obrasing matarong dason hisaan do sa mga upodya. Di nagkarinagamo sila. Ano ang proteksyon natin dira mga children, no? mga bataan, mga utod? Proteksyon natin is you pray always. Pangadi kita. Pangamuyo. Pray to Saint Michael, the Archangel. Hindi kita magsiling nga bahaw, sano pa ni maagira to si San Miguel man. Kaga ang yawa at malandaw, tayo gispadahay sila to sa babaw langit, be. Wala. Ang gira sina sa sulod naton. Nga, ginakorrupt kita sang sins, mga visyo, mga 7 capital sins, sa bugal, no, ang kadalok, kahakog, anger, ang lust, no, kailigbon, gluttony, pagkadalok, napagit, no, envy, kadamo-damo lang pamagi, pahito, ang yawa. So, gani sudlan kita sila, whenever we are weak, kung maluya ikaw, nagapaluya-luya ikaw, tapos sabi tao, itong ano nga ba, luya ko sa kapoy ko subong.
So, nagasagay ka pati imo kalagaw, sagay ka pati sulay sa ulan. Kundi nagahina imo immune system, imo resistensya, dakpon ka sang pneumonia, dakpon ka sang sipon. No? Bubukaw. No? Sakit. Amo man na ang yawa, ginabantayan niya na kundiin kita weak in our lives. Ang weakness naton, kaluya naton, mga uton, mapakita ina kung kita wala nagapangagdi. Wala ikaw nagapangamuyo. Tagay ang yawa, siling Blas ng Santos, kasulatan, he is like a general nga kabalo mag-strategy, pangita, pamaagi. Ang general nga may kasumpong sa ito, kinapangitaan niya na lusot, kinapangitaan niya na weakness ang iya kaaway, agud dito'y atakihon. Siyempre, di sa mga atake to sa ining alagyan nga damo to ang kontra, damo to nagabantay sa iya. Ngitaan niya nga lusot, no? Amo nang yawa mga utod. So, pray to Saint Michael. San Miguel Arcangel. Buligi ako ang prayer ni Saint Michael Arcangel karong pangandion taniya. Dayon isa pagid ang katapusan si San Rafael. Amo ni ako niya para sa akon, this is my I've learned to love him, si San Rafael. Nga kay si San Rafael is a companion. Sige, wala kay kung maglakat, ikaw wala ka upod, wala kasing upod to kung gabi, ano to ba, si may aswang to, si may kilid to. No? Pray to the guardian angels. Pray to Saint Rafael. Si San Rafael nga ini, mga hinigma kumautod, ginupdan niya lakat. No? Nagpanglakaton. Sino nagpanglakaton to? Nangita, tumbulong. No? Ang, ang isa ka, si Tobia, si Tobit. Okay? Si Tobia, no? Nga may asawa na siya nga si Sarah. Si Sarah nga ini mga lingwa kumuutod, ka isa, kaduha, katatlo, nakapangasawa, nakapamanagli. Inyo ya, mga laon pa kamo, may bana kamo. Ti kada pakasal to, dason to, may yawa, may demonyo. Nga kada gabi nito nga mahanimo na sila. Tang demonyo, nagasalo ka ginakuga, nga bana. Ti pagkaaga, igo resulta, patay niya bana. Di naman si Sarah, balo na siya. Dason, ngita naman sa nubyo. No? So, ikaduay nga nubyo, pag gabi ito ara naman ang yawa, ang demonyo, nga ngalan sa demonyo, si Asmodeus. Pagkahanimo na nila, hana na sila ito magulid, patay iya bana. Kaduha. Kaduha na sa nabalo. Dason, katatlo pagid. Kamo iya, kapila na kamo nabalo. Wala pa kay, banlaon mo. No? Pero amo na si Sarah, kanom na sa ikaanom na siya na nabalo. Kapito, ang tao nga nagkanto sa iya, si Tobia nga luyag, si Tobia ngalan niya ni bata ni Tobit. Kasi si Tobia, mga luyag ko Tidasong inang balansag niya, tibaw. Bala mo naging nga kanom na ko yun, nabalo ya. Masider ka pa imo ya, basi atyon ka imo ya sang kwani, sang yawa ni nga demonyo ni. No, nga nagakuga sa akon. Siling dason si Tobit nga ang nga tatay ni Tobia, masyado ni siya ka maluluyon nga klase tao, no? Mabinuligon. Sang isa to kation si Tobit nagahigda dayon to pagigda sa danong sangkay na nag-iti ang mga pispis, nagdapo ang iti nagtupa sa iyang mata diyo. So pag muklat niya ay hindi na sakita, nagharapon na siya. Gani no siling ni Tobit. Yan, no maniman, kaayo naging sa akong mga buhat, nga ginbulag pa ko ni. Dayon may nagkadto nga nagbisita sa ila. Ang nagbisita sa ila, amo si Rafael. Si San Rafael, gani, among inyong nga patron ni. Nagkadto si Rafael, kada yung ginambalan niya, ay, nabulag ikaw. Okay, bulungon ko na. Ang imo pagkabulag niya,
paupda si Kwan, no? May bata ka to, updan niya ko kad sumakwa kita to sang mga ano ni, sang mga garamiton para ibulong sa imo. Kay may katuan la ko to. So si Tobia, no, ginupod man niya, nagkuha sila sang mga garamiton, no, para iayo sa iya kadayon ang sangtion nga kaslo na si Sarah kag si Tobia gin ano ni San Rafael ang yawa nga si Asmodeus gin tabog niya, no, tabugo niya kadayon to gikan to sa pagpaglugayawan nila ginhimo ito ang bulong, no, ginbutang sa mata sang iyang amay kag nakakita siya. So kani mo na yung papel ni San Rafael, healer, dayan companion, kadayon manog tabog man sang demonyo sa panimalay. Oh, ang inyo panimalay may demonyo la. May ara man. May nagagirinamo man. Oh, wow, Father, gairinaway ang mong pamilya. Siguro may demonyo di. Pangadi ka mo kay San Rafael. Agot tabugo niya ang mga the demons that oppress the family. No, ang mga pamilya, mga mag-asawa. Permilang gagira, Father, among sinanay, tatay, ang inaawaya nila ang kwarta. Daw, kontraktor na doon, aragaway sila ka mo. No? Ti, amo na, mga inigma ko mautod, pray, pangamuyo kita so that there will be peace, may harmony sa pamilya. No? Father, pangadi ko, pero among pamilya, gamo kayong bana ko, permilang hubog. Na, siguro may demonyo to nga nagasugyot siya, inom na to. No? Si bana ko nagabulang, panahor, pangadi kay San Rafael. No? He is the healer and maker of good marriages. Na. So, muna nga, tanyag ko sa inyo sa mga laon, sa nga pabana, o pasawa, pangadi kay San Rafael, o gagaan ko mo sing naami nga partner. No? Agod nga, hindi ka mo maggirinamo sa balay. No? Kaya kung nagagirinamo sa balay, gini ba, impyerno, gidwaya. Okay? So, amula ina, no? Kabay pa San Rafael, pray for us. Saint Michael, the Archangel, pray for us. Tindo kita na i-pray nato na pray for Saint Michael, ha? Saint Michael, the Archangel, defend us in battle. Be our defense against the wickedness and snares of the devil. As God rebukes him, we humbly pray that you, O Prince of the heavenly host, by the power of God, cast into hell Satan and all the evil spirits that prowl about the world, seeking the ruin of souls. Amen. O, sige, matindog kita ka mga muyo na kita, ha? Ini kong mga uturan Diyos sa may makagagaw sang tanan, buot magluwas ang tanan nga katawag sa ato sa pagkilala sang kamaturan, mga muyo kita siya sa bugos nato na kaugalingon ang aton sabat, pamatii kami o makagagahom nga Dios. Tanan, Pamati kami o makagahom nga Dios. Para sa Santa Iglesia sang Dios, agud nga ang Ginoo magtoy-toy kag mag-apin sa iya, nagaampo kami. pamatii kami o makagagahom nga Dios. Para sa tanan nga katawhan sa kalibutan, agud nga ang Ginoo maghiusa sa ila sa pagidait, ug sa paghinang panay, nagaampo kami. Pamati Pamatii kami o makagagahom nga Dios. Para sa tanan namon nga mga utod nga nagpakinahanglan, agud nga ang Ginoo magasakbag kag magabulig sa ila, nagaampo kami. Pamatii kami o makagagahom nga Dios. Para sa amon katilingban, agud nga ang Ginoo magabaton sa aton bilang halad nga iyan hamutan, nagaampo kami. Pamatii kami o makagagahom nga Dios. O Ginoo, ipadangat sa amon ang kaluoy, pag-ampo tungod sang intersesyon sang amon mga santos nga mga arkangeles, si San Miguel, San Gabriel, kag si San Rafael. Kabay pang ini nga mga santos, balaan nga mga giya sa amon, magapahayagid sa amon sang husto nga dalan, padulong sa kapawa, sa kamaturan, sa paghigugma kag sa pagidait.
Ini tanan ginaampon namon sa ngalan ni Kristo ngamon Ginoo. Amen. Panig maglingkod ang tanan kay maghanda sa paghalad. Dako nga paghalad, ginaiwat naton ang pag-upod sa Diyos sa panahon. Mahibain siya sa atong kasaysayan, sa pagdala sang aton kaluwasan. Pasan ko sa ining pinukakinapan, inahalad namon sa imumay. Pasan ko sa amon kaili, kung pinaharap sa tanan ngalion. Tuy-tuying ilang amon nga nagimuson, nga mamiging magmaigong maon, mangin maalwan sa nagakinahanglan, magkabuhi sing may magkabalaan. Pasado sa ining pinukakinapan, inahalad namon sa imumay. Pasado sa amon nga ilikod, inahalad sa tanan ngalion. Panig magtindog ang tanan. Magpangamuyo kita mga utod, agad ining aton sakripisyo, mamutan, sang Diyos sa may magkagagahom sang tanan. Batunon ta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot, sa karayawan kay men sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan kay sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, nagapakiluoy kami nga ining sakripisyo sang pagdayaw, mapaatubang sa mga angheles sa imo, agud mahamutan mo ang amon paghalad, kamapuslan namon ini para sa amon kaluwasan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo sa inyo. Kagyaraman sa imo, Ibayaw ang inyo kasing-kasing. nahabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa aton Ginoong Diyos. Takos kag angay gid. Takos nga tuod kag angay gid, igaw mapuslanon sa amon kaluwasan na sa gihapon. Kasatanan nga do, mapasalamat kami sa imo Ginoo Santos nga Amay, gamahanan kag walay katapusan nga Dios. Ginadahil namon ikaw karon tungod sa pagtugam mo sa mga angheles, sa mga arkanheles, nga imo gid nahamutan. Ang among papadungong sa ila nagapatiman sang imo himaya. Kag ang among pagtahod sa ila nagapakita sang imo pagagamhanan sa tanan nga mga tinuga. Gani upod sa ila nagaamba kami sing walay untat sang galantahon sa imo himaya
nga nagasiling. Santo, Santo, Santo ang Ginoo, Diyos na labing gamhanan, angay dapat simbahon. Sana, sana, sa kaitasan, dayaon ang nagkakarit sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kaitasan. Hosana, Hosana, sa kaitasan, sa kaitasan. Santos ikaw nga todo Ginoo katuburan sang tanan nga pagkasantos. Gani padala ang imo espiritu sa pagpasantos sini nga mga dulot. Agumay mo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon nga Ginoo nga Jesucristo. Sa wala pa siya gitugyan sa kamatayon nga iya gibaton sing kinabubuton. Iya kuha kagin pamiyak-piyak ang tinapay nagapasalamat sa imo. Kag iya inigi panagtag sa iya mga gintutunan nga nagasiling magkuha kamutanan ka magkaon sini kay ini amo ang akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Ginoo ko, kag Diyos ko. Sumuman, pagkatapos ng panihapon, iyaging ko ang kali sa kapasalamat liwat, kagiyan naging palibot sa mga gintutunan na kasiling, magkuha kamutanan ka mag-inom sa sining kalis. Kay ini among kalis ang akong dugo, adugo sang bago kag walay katapusan na kasugtanan ng ula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuah ninyo ini sa akon handumanan. Ginoo ko, kag Diyos ko. Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, magkarika, Ginoong Jesus. Kani wamay ang ginhalad sa imo ining tinapay sang kabuhi ag ining kalis sang kaluwasan sa pagsaulog namo sang adumanan sang pagkamatay pagabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabig nga mga takos sa pagatubang kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpayusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginadumduma ang imong simbahan nga nalapnag sa bugo sa kalibutan, imbitasya sa pagigugma, upod sa amon Santo Papa Leon XIV sa amon Obispo Medifil sa tanan nga kaparian. Dumduma ang mga sakop, sining amon katilingban nga nagtaliwan, nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluy man kami nga yari diri nagatambong agud mambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw, magimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Beren Eloy sang Dios, kay San Jose Iabana upod sa mga apostoles, sa tanan mga santos ag pahamot sa imo. Paagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa yadra sa iya,
Kinahatag sa imo, Dios Amay, magagagahom sa kaisahan sa Espiritu Santo at tanan nga dungog gagimaya sa tanan mga tuig sa mga katuigan. Amen. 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 Tungod ka ginsugo sa manluluwas, mamuyo kita sa may dako pagsalig, suno siya gintudlo sa aton. Amay namon, ngayara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan. Umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang pagbuot mo sa duta at sining sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkanon namon sa matagat lang. Kapatawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Pag-ibig mo kami, ipanaong sa panulay, lingunol, luwason mo kami sa kalauan. Luwason mo kami Ginoo sa tanan nga kalautan, hatagi kami simpagidait sa amo mga inadlaw. Buligi kami ako maluwas sa may gihapon sa sala. Kapaligon na kami sa tanan na panaligban. Sam na paabot kami sa bulan nga adlaw nga among ginalauman. Nga magabalik sa Yesu Kristo nga amon manluluwas. Ay imo ang ginharian ng gahong kag ang himaya sa mga tuig, sa mga katuigan. O Ginoong Yesu Kristo, ko nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidahig na nabiling ko sa inyo, ang akong pagidahig ginahatag ko sa inyo, hindi pagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuos ang imo simbahan. Kasunod sa imo ginsiling at agay siya, sa iyong pagidahig na pag-iusa, ikaw nagakabuhi, nagahari, sa tanan mga tuig sa mga katuigan. Amen. Apagidahig sang Ginoo iragyapon sa inyo tanan, Kag yarauman sa imo. magatagay kita sing tanda sang paghiday. Cordero sang Diyos, na nagawala ka sang mga sala
Yari ang godero sang Dios, yari siya nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan ang ginadapit sa pagbaton, sini nga pagkalawat. Ginoo, dili ko takos, magsarugan sa akong buluyan. Ang pangimit lang lamang sa kapulong, kay mag-aayong akon kalag. Handom sa akon tagipuson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikit matigayon, magkarika Jesus sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manuluwas sang akon kalag.
Palihog magtindog ang tanan. Mga muyo kita. O Diyos, nga amo na may imo kabigin sagod, kaging pabago pagi siya tinapay nga langit nun. Kabay nga ang imo mga angheles og bantay sa amo na good. Maglakat kami nga maligon padulong sa amon kaluwasan. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang ginuyara sa inyo. Hagyaraman sa imo. Kag bendisyonan kamo sa magawom nga Dios, ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Maglakat kita sa pagidait kapag alagad sa Dios sa ato sikatawo. Tapos na ang Santos nga Misa. Salamat sa Dios. Mayong aga, happy fiesta sa atong tanan. Mayong aga, Monsenyor. Happy Fiesta! Happy Barangay San Rafael Day!